Brigade in Action. Programa nga gindihon sang Trioter Brigade para palabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinion, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Action Radio. Okay, oras sa Bugos sa Pilipinas, alas 10 sa 11 sang aga, and welcome naman sa atong palatuntunan na Brigade in Action Pizza 31 kita sa bulan subong sang Hulyo katapusan nga Domingo subong nga tuig boss partner ko naman na Agosto na no. So magaling na to ano si anong hambal mo lagi na partner si Marichan. Si Marichan na partner gamat-amat nga nito no sang iya nga kwan. Nagatono na sang iya gitara. Pagkapos ang September na mabatian na naton to. So kami inyo mga inalagad Sergeant Diginyahalin niya sa 303rd Brigade sumong man. Sergeant Kikanalin niya sa 32nd Civil Military Operation Peacemaker Company may aga sa aton mga suking atig palamati. Yes, may aga sa aton mga suking atig palamati diriya sa aton mismo sa sulod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag ay kapangay ko pasensya nagligad si man nagligad Domingo wala ko nakaupod sa inyo pagpangalagad tungod kay may ara kita importante nga hilikoton no. May ara lang gamay nga no nga nabisihan. So balik kita sa atong pagpangalagad normal sa atong palatuntunan na Brigade in Action kag ano ba mga issue naton subong ipagadulong sa aton mga kauturan nga nagapamati gidya sa aton palatuntunan and partner kagapon gin kun ginbusisi kung aton nga page may ara kita winner Uy, wow. Kaya nga aton subong ang aton subong ginahimo tungod kay kun mag top 1 for the week puro tropa puro magdaog so ang ginahimo naton top 1 for the month every last Sunday of the month may ara dapat nga may winner kitang civilian no? Yes civilian no mga utod naton diri sa Bacolod sa Negros Occidental sa kaya magkadto diri sa siyudad sa Bacolod yung magkuha sa ilang prize so subong bulan na Hulyo may winner kita si ang winner naton taga Binalbagan wow. So actually partner duha sila galing ang isa taga Mindanao nagtay nagtay sila so chat ko tong taga Mindanao wala ko kabalo nga taga Mindanao galisa ampol ko ikaw napili naman for the top 1 for the month sir sorry ari ko sa Mindanao so pwede nga kung okay lang ihatag na lang sa mas malapit para makadtuan nila so okay. Ang next in line amo si taga Binalbagan so si Ma'am Bio Roxanne so may aga lang sa kay Ma'am Bio Roxanne next Sunday I think makadto sa day para makuha niya ang iyang mug and the t-shirt nga itatak nga 303rd Brigade and subong man ang ako ning amigo ni si Danny Topas ara naman sa sana top 1 for the week no siguro mga 3 weeks na lang basi siya ang mag top 1 for the month makakuha man sa t-shirt and mug halin sa 303rd Brigade so good morning lang daw sa mga taga Layason naton sa 3rd Infantry Division. Yes, nga nagatanaw gid subong sa aton live sa aton programa sa Action Radio and 303rd Brigade partner. So diri kita partner sa mga good news danay no. Good news naton subong semana. So dako ang pagpasalamat sa 303rd Infantry Brigade labi ng aton na Brigadier General Inocencio Pasaporte sa tawag naton provincial government sa Negros Occidental kay Gobernador Yunyo Bong Lacson sa paghatag sa aton sang plaque of appreciation kung sa diin in regarding in connection ini sang Typhoon Odette sang December kung sa diin ang aton nga Philippine Army sa idalom sang 303rd Brigade ang nagpatigayong gid o kung nagbuli gid sa mga rescue operation ng mga relief goods operation dito sa south nya bayan sang Negros iti ditong hampak sang sang Typhoon Odette so nakita sang probinsya sang Negros Occidental ang ginhimo sang 303rd Brigade so gintagaan ini sang plaque of appreciation kag ini man ang ginipasalamatan man naton no sa binigid sang aton na Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte kag ini gindawat sang aton mismo nga commander no dito sa may Sanctuary Convention Center sa may Mambukal no so thank you so much sa provincial government sang Negros Occidental kag kay Governor Eugenio Bong Lacson. Yes no. Inatanan partner no. Gina-congratulate agad ang tanan nga nangin involved sa ining activity sa ining pagpasanyog sang
probinsya sang Negros Occidental kiti hindi kumbaga bugal ni sang bugos nga Philippine Army sa idalom sa 303rd Brigade nga simple of lack of appreciation lang ni pero ang aton diri is ang pagbuskid o pagbulig sa mga pumuloy nato. Naga partner isalot ko lang gani gamay tikit isang last week. Wala ko ni nabalita. So ini siya is part ni siya sang sang dito sa may south area di sa South Negros sa South Negros naton kung sa diin ang 15 Infantry Battalion. At lang nadumduman mo naghatag ya nagupod ya ang 15 Infantry Battalion sa paghatag sang pag-turnover sang shelter house dito sa mga biktima sang Odette sang July 20 dito sa may sitio Tabunan, Barangay Kayhagan, Sipali City, partner. Okay. So more or less 100 ka mga beneficiaries na naka-receive sa 3 ka barangay, namely Barangay Cartagena, Kayhagan, Maricalom, no, sang aliniyang shelter homes no sang Adventist Development and Relief Agency or sa ADRA. So kung kasubong man nagupod man ni ang Typhoon Rai Response of Japan platform kag ang ADRA ang sa ADRA Shelter Assistance ang paghatag sang pag-turnover ni partner for those katoning mga beneficiaryo naton atong gabi gidla ang na aguman or na ngin biktima bla sang pag-typhoon Odette. So dako ni nga pagpasalamat na pasalamatan sa mga beneficiaries ni kiti ambal ganin naton nga ang panimalaya amo ni diri nagasugod ang aton nga pag nga pamilya. So no ginapasalamatan ginato ng ining partners naton sa pagpatigayon or paghatag sini sa mga balay no sa bulig dito ya sa may mga sa may part ng Sipalay. Yes, speaking sa 15th IB may agad sa tanang nga tropa sa 15th IB nga nagapamati sumong sa aton no nagapangapi man kamuda burbantay kamuda sa inyong mga detachment may aga. Okay partner ari pagid no ang pagbisita sa aton Army Reservist Commander diri sa aton sa 303rd Brigade. Kung sa din si Lieutenant Colonel Susit Agustin no ang nagbisita man sa atong headquarters sa 303rd Brigade sang tinalikdan nga Hulyo 23. Ang ining mga Army Reserve naton amo ni sa ang makita naton dira sa panad ang pinaka business sa mga Army Reserve naton amo ni mga kumbaga first responder no sa mga kalamidad. Like example kung madumduman naton ang isa ka Army Reservist nga nangin baganihan dito sa siyudad sa Sipalay nga nagluwas sang maapat ka pabuhi during isang bagyong Odette no? So dako ang papel sang aton mga Army Reservist diri sa aton nya sa Negros Occidental kag Western Visayas. So nagapasalamat man kita sa pagbisita sa ila commander diri sa aton headquarters and para ang hambagan naton ang mga hilikuton sang aton Philippine Army kag sang Philippine Army Reservice mangin mapadayon pagid mapabaskog pagid para sa pagbulig sa aton mga pumuloyo. Yes. And ari pagid partner ang okay ang dugang actually partner dako ning pasalamatan naton sa mga reservists naton kiti ang ambal ganin naton is mga volunteers ni sila wala ni sila sang sahod like just like for sa aton sa mga regular nga mayara kita nga compensation. So dako gini saludo ko sa mga reservists naton kiti mga volunteer ni wala niya sweldo mong kumbaga kabubuton nila ang pagbulig sa mga pumuluyo naton amo ni mga reservists mga baganihan naton. Yes, correct. So ang dugo sang isa ka Pilipino. Yes, aragid nagapanang ginitawag naton ang voluntarism. Yes, correct. Ang aton nga kumbaga ara na iya sa ugat sang aton nga mga Pilipino. And ari pagid ang pagbisita sang Panay and Guimaras Army Commander no sa 301st Infantry Brigade diri sa 303rd Infantry Brigade no? Correct. Sa kay Brigadier General Marion Season ang commander sang 301st ang nagbisita man diri sa aton kung sa DNT nakita niya man ang aton ang kampo ang aton area of operation diri sa aton sa Negros Occidental. And ari pagit partner no ang Commission of Human Rights damo ta bisita subong semana. Ang Commission of Human Rights diri sa aton sa Negros Occidental ang nagbisita man sa aton headquarters nga sang tinalikdan nga Hulyo 28 no si Mama Evangeline L. Laguerda, officer in charge sa Human Rights o Commission of Human Rights diri sa Bacolod ang nagbisita man no sa aton headquarters sa
or istorya o kung pag ginatawagan ni taton ining pag tililipon bala kung sino ni istoryahan ang mga ano ang pwede himuon, ano ang patigayonon nga mga hilikoton labi na sa mga role of law, role of engagement, Yes, correct. no? Kag syempre always gina-remind ang atong tropa no nga hindi maghimo sa mga Violations. o kung paglabag sa kinamatarong sa aton mga kautoran. Amo na gani nga sa aton sa Philippine Army, always halos taga quarterly o kung taga quarter nagapatigayon gid kita sa training. Training sa seminars. Nag-remind kita sa aton mga tropa nga likawan gid ang pagbayular sang human rights diri sa aton sa Negros Occidental. Kay pila ka tuig na partner ha. I think from 2015 up to now, zero violation ng ating Philippine Army correct. sa human rights diri Amo sa na Negros Occidental. amo na mapabugal naton sa Way mga back, arap ako sa 62nd IB, no, na sundan akong ang record nga wala iya sang violation Yes. ang aton Philippine Army diri sa aton sa Negros Occidental. So congratulations kag sa aton mga tropa nga always nagadumdum gid nga sa paglikay sang mga paglabag sa tawhanon nga kinamatarong sa aton mga kautoran. So alas 10 sa 22 ang aton oras subong aga. Diri kita sa aton mga issue, mga ka-action, no, sa mga gusto mag tawag diri ining mag tamyaw, no, online. Yes. Sa aton live pwede ka maka-comment sa comment section sa aton online broadcast diri sa Action Radio, na search lang Action Radio Bacolod, makita niyo sa buong ang live broadcast sang Brigade in Action kag ang duha ka gwapohon ang inyo makita sa buong aga. Kaga kali partner pwede sila makahatag sang komento, kaga suggestion sa aton nga istoryahan nga mga pwede issues sila sa subong makahatag sila sa mga ideas pa. So, good morning lang kay Ma'am Rose Baluarte, Hamayhay or Denisa. Pagkati kataasan niya ano. Always kita nag-tune in sa aton. Yes. Okay, diri partner, istorya naton to lang natabo sa may area sang sitio na tuling Barangay Budlasan sa siyudad sang Canlaon. Nga kon sa DNT may tatlo dito nga nagkalamatay nga mga miyembro sang communist terrorist. So sa tinalikdan nga Hulyo 26 nga kon sa iniisa gid ni kaya matawag naton nga pamilya no mag-asawa kag ang upod ang ilang nga kabataan. Ini partner na may nakita ko sa isa ka interview sa online broadcast. Online news broadcast. Nga kung sa din mismo ang barangay kapitan sang Barangay Budlasan ang naghambal gidya nga ining mga nagkalamatay mga miyembro gidya sang communist terrorist. Kumpirmado niya kag kilala niya mismo. Kag hambal niya ining babayi o kun ining iloy no anay miyembro ni sa sang BHW. So gili pa mangkot sa ano ang sa pagtanaw mo nga man nagsulod sila sa armado. Hambal niya sir do galibog man gani akon ulo. Nga man niya ara na gid saya sa BHW ara na saya sa government nagasweldo na sa. Nga man niya na doktrinahan pa sa kag magsulod pa sa ining komunista nga grupo. So ayan, napatay na yung tatlo sa naging kilala kay Christina Hacolby alias Chabi, no? 40 ang edad kag finance officer. Rodan Montero alias DJ 42 ang edad kag Everly K Hacolby alias K. Ini membro tanan sang Central Negros 1 committing rayon Negros sa Cebu Bohol and Siquijor, no? So ang initawag ni sa subong nga KRNCBS. No, nataboy ng encounter mga ka-action tungod sa information sang aton mga pumuloyo sa may area sang kiti boundary na partner sang Mrs. Padilla kagano eh. Oo. Canlaon, no? Ang Canlaon ng Barangay Buglasan sa may sitio na tuling boundary siya. Boundary. So sa information nga may mga patigayon nga extortion activities sa Canlaon City, La Castillana kag Moises Padilla kag ini nagtugas sang kaakig man sa mga pumuloyo tungod kay ultimo nga timo na lang nila nga mga bugas kag ahaw inog bakal nila sardinas daw kon bitsin kag asin ginikilkilan pa ni sang mga katapo sang komunista nga grupo ining nga mga New People's Army no. So nangin involved man ni sa mga atrocities ining mag-amay kag mag-iloy sang 2018 kag 2019 dira sa may barangay Quintin-Rimo kag barangay Makabagahay sa Banwa sang Moises Padilla. But silingon ining nga pamilya do ginihimo na lang kinini no kay may mga
isipan mo finance officer sa partner. But silingon pag sinambal ng mga finance officer, Gagi ng kwarta siya siya. ang nagauyat sang ang kwarta, siya ang nagapanguliktas ang kwarta sa mga Oo. kubos naton nga mga kauturan. Correct. Dira sa mga area nga ilang nga gini operasyonan. But silingon ang income ara sa iya, no? So, makita naton nga siguro sa tanaw niya agamay man lang ning akong sweldo di sa BHW. Oo. Ha? Mas dako niya ang akon nga makilkilan di kon ako ang mangin finance officer diri sa komunistang grupo. Amo niya ang isa ka rason nga nakita naton nga man nagsaylo sa. Wala niya ginitan-aw nga mangin delikado ang iyang kabuhi, Kabuhi. no? Kumbaga nasilaw sa kwarta partner. Nasilaw na sa kwarta tungod kay ginbaylo niya ang legal niya nga trabaho kaysa dito sa trabaho niya nga illegal sa pagiging finance officer sining komunista nga grupo. So, masakit nga makita naton nga may mga kautoran naton nga malinlang gyapon tungod sa Kwarta. kwarta, no? Kumbaga basta wala ka kuno Ginoo sa imo kaugalingon partner, masilaw ka gid sa kwarta. Amo ning pinaka masakit kag initani ang mga natabo ni sa ining tatlo, no? Hindi ni dapat pamarisan. Hindi ka mo dapat man masilaw sa kwarta tungod ibaylo nyo lang ang kwarta tungod kay dako idi imon kay bisan illegal. Oh, ato yang kanami na sang trabaho mo. Yung anon mo pa ining ibaylo mo pa. Amo na ang balga ni partner nga dako ang income, kulba lang kapital. Amo na sa. Amo nang pinaka worst just like just like gapon sa mga droga ginahimo na sa mga kauturan naton. Amo nang natawag naton nga nasilaw sa kwarta. Nang kumbaga hindi sila gusto yang mangin mga buhi isang patas, mga buhi isang parehas naton nga mga kauturan nga biskan ano lang trabaho basta legal amo lang ginapangabuyan. So ang ila niya gusto niya amo ni mga tao partner ang ginatawag ko ni mga tamarani kiti ang ila obrahon lang gini mga ayo lang gid nga mga ayo mong start mamahog. So ang pumuluyo ang lumulupyo sa Barangay Budlasan nagpasalamat at partner kiti motong hambal mo gani nga ultimo nga inugtimo na lang nila pangayuan pa. So actually partner ang amo nga mga encounters nga nagresulta sang hindi man naton tani gusto nga na may napatay galing kiti amo ning resulta sang sang paghatag sang information sang aton nga mga pumuluyo kiti imagine mo partner ano sunod-sunod na kumbaga puno na sila kaakig na sila natak-an na sila pero ma-maintain lang. Pero maintain na lang hindi matag na lang matag. So nagabot man sa point nga nag-decide sila kay permi na lang sila nga mahatag gobyerno gani ang gahatag sila tapos ang New People's Army amo nang mangilkil pagid nga mangilkil sila. So napuno na sila, natak-an na sila. So kay manotice no mga kabyanan ang aton nga mga ginapanghata ang mga information sa aton nga mga pumuluyo permi positive partner positive may encounter although partner mambal ang spokesperson ini sa kabila nga mayara kuno na mayara atong nadumduman no partner nga mayara kuno nga wala kuno natabo nga encounter mayara kuno gipatay lang kuno nga kuan ang pamangkot na partner paano maka-recover sa mga high power nga mga armas paano maka-recover sa mga submersive nga mga dokumento dira sa encounter site kay mismo ang mga pumuluyo gani nagahambal nga may encounter ginatabo kay man nga nilupok sa bukid ari pagit partner kabalo ka mo mga ka-action kag sino mo nagapamati nga armado ari matingala ka mo galibog inyo ulo subong pero ako na explain sa inyo why ang mga armado ang nakakilala sina ang mismo taga-barangay. Yes. Kilalang kilala sa mga taga-barangay o kung mga taga-sityo kung sino ang dumaan da sa ila. Kung sino da ang nagatrabaho legal. Kag kung sino da ang mga bag-uhan nga wala nga kabalo sila nga sindikato ang trabaho. Ang taga-barangay kilalang kilala. Kamo na gani nga man once mag-tip ang mga taga-barangay o kung taga-sityo sigurado positibo ina. Correct partner. Wala na gahalin sa guwang information, no? Ang magatingala sila nga mabalaan ta dayon kung sa diin kita. Tungod kay ara ka mo sa lugar mo. Yes, correct. O kadto bala ka mo to sa putok-putokan nga wala mga tawo to kag hindi ka mo magwa-gwa to.
nga wala bala gini kadtuan sang tawo. Sigurado wala sa makatang information na. Sa lugar guro na ni Tuyang Ermitanya guro. Nga relabo bro. Ha? So pero once nga ara kamo kapalibot sa isa ka barangay kag may giniperwisyo kamo nga mga pumuloy pinaagi sa extortion kag corruption nyo da. Sigurado gida nga may manugid gid sa inyo. Correct. May matudlo gid sa inyo. Apos lang na partner subong magatag sa information, dasig lang. Isang text ka lang tapos ka na. Oo. Bis ka hindi na yan magpakilala dahil sir, aray for information no sir. May naman dire may mga katapo naman di sa mga New People's Army nga naga sinamok-samok naman di sa among barangay. Hindi lang ako magpakilala sir kay para sa akon nga seguridad. I-validate na dahil sa Validate Philippine na Army. yan. Pag positibo, human gid. So Pero mo lang nakapos ano, isang text ka lang. piso lang kapital. Oo. Amo na gani hambal gani naton sa mga armado nga ara gyapon nga nagapatig-a. Nga wala na kamo sang taguan. May taguan magid kamo tuod pero gamay na lang gid nga lugar. Tungod subong halos ang Negros Occidental may signal na. Correct. Ang halos tanan mga tao sa Negros Occidental mapabata kag tigulang may cellphone na. Kag tanan naman nga mga pumuloy nakabalo na kung ano gid lang matuod nga papel sining mga komunista nga grupo. Ang ambal ko gani partner nga hindi na wala naman ta nagkulang sa ilang nga reminders. Halos kada program naton dire gina paibalo naton sila through pinagi sa Facebook, pinagi sa radio program, pinagi sa pulong-pulong kung anong programa sa gobyerno. Galing may ara gid mga matig. Sige, amo na lang niwa. Kung hindi gid kami gusto ya magpanaog yati wala man na problema. Ang ipaibalo na naton sila damo palungon niya partner ang LGU. Damo pa yan sa ano. Ang LGU ma-support na Masuporta. Amo na ganing ginambal naton. Labi na sa nagbagyong ulit damo tumbang nga kahoy. Pangras-rason lang to nila. Amo nang ano ba kay daway yungit na ganis nimo gani partner yung na gani sa Philippine Army, sa gobyerno, ang programa nga muni, galing kiti hindi gid mamati mong gusto imo nang illegal, kay gusto mang lamang sa ila nga mga isikapariyo nga tao. Kag amo na ang mga tao partner nga wala nagabalikid sang ilang nga landong. Kung sa mga ginitawag blas ang kategulangan nga before ikaw maghambal o kon maghimo sang isa ka bagay nga panindugan mo, tan-aw mo na ang likod mo. Correct. Basi may nagahatag da suggestion sa imo kag wala ka nagapamati. Basi may naga-advise da sa imo nga wala wala ka gapamati, abi pamatay sila. Kay basi kung magbukas imo huna-huna, kag mabatsagan mo nga ang imo nga ginitindugan nga prinsipyo, sala. Amo na dapat ang himuon sang aton mga kauturan, no? Like example sa mga masa nga nagapamati sumong iti musliga masa gapamati sumong sa aton. Hutiki man dang inyong mga kaupon. Mga masa pwede mag-surrender may ano man na. May mabilong sila partner sa Eclipse. sa Eclipse sa unit militia naton. So ang aton abing ginipanawagan permanente partner no nga unta to naning insurensiya para sambulok na kung sa ano nga term ng sambulok kinablang magbuswak na bala ang full blast na bala ang development sang aton nga probinsya. No? Makita naton subong ginapilit sang aton na provincial government nga paagihan dalan ang tanan diri nga mga upland area sa Negros Occidental. Tama. Isa ina sa mga sinyalis partner nga nagaamat-amat develop ang aton nga probinsya. Kag kun wala na gid sang insurhensiya kag magbalik sa sabakan sang gobyerno tanan ini nga mga miyembro sang communist terrorist mangin masulhay. Correct. Mangin masulhay pagid no. Damo sang mas madamo pagid nga proyekto, mas madamo nga negosyo, mas madamo nga pangabuy-an ang mapatindog naton sa mga nagkalain-lain nga lugar diri sa atong probinsya. Correct. Amo nang pinakanami, so hindi na kinahanglan patig-atig. Natistingan nyo naman sang 53 anyos. Pila nakatinuig partner. Dumduman nyo karon si Concha Aranita to ginilagas naman to sang gobyerno naton. Tungod kay may ara na sa may warrant of arrest na sa. Ang dirimigo taman di sa Central Negros din no. Si kay Manong Waningbla. Pero paminsar man, basi bla kon mag-abot ang panahon kag mahambal naton nga ulihi ang paginulsol. Actually partner kita. Balik kita sa balik kita sa Ginoo. Ulikdo naton ang Ginoo. Tama. Kaya ang ginambal na sa ila kung may Ginoo kung may mabulig sa inyo. Paano ka buligan kamo sa Ginoo kung hindi hugot ang pagtuo ninyo sa iya. Balik da sila no bilang Kristiyano nga katilingban sang aton nga pungsod Pilipinas. No, wala sang iban nga makabulig sa aton
kundi ang atong Ginoo. Pero depende sa Panikam. pagtawag mo sa iya. Mm. Kung gatawag ka lang sa iya nga daw baliwala lang sa imo, hindi ka man pag-ulik doon sa atong Ginoo. Pero kung ang imo nga pagpangamuyo, hugot kayo sa tanan. Kag kinasing-kasing pares ang akon migo partner kay Danny Topas. Pag mga muyo na sa partner, hugot gina kayo ang pagpangamuyo niya. Amo na nabiliban pag may mga kaon-kaon na, okay, Philip, basta may kaon pa siya ko na. Pag siya na mag-prayer partner nang masagamsaman mo gid niya nga ang presensya sang aton Ginoo ara gid sa pagkaon nga aton pagkakaonon. Amo ni dapat ang himuon man ng aton mga sang aton mga amigo dira sa labi na sa mga grupo ni kawan. Yes, ang ambal gani nga nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa, partner. Yung mga muyo man lang tayo nga wala ta may ginaobra. Ya, kumbaga ambal sang Ginoo, nga isalig mo lang tanan sa kon yung isalig, no? Dapat may Daw mo ni ginimo nila partner. may impart ka man, mahimo ka man sa imong kagalingon. Kumbaga ang Ginoo mag-guide lang niya sa imo, mag-guidean ka lang sa Ginoo kung anong kumbaga sa pagtulog mo da padamguhon niya ka nga mo ng obrahon mo, no, di ba? Amo nang may mga sinyalis na eh. Amo na ginimo sa mga realista subong. Sige, demand wala ko gapon sila. O diba? Wala may ginahimo kundi demand na lang nga Demand sa nga demand, government. no? Tapos wala man sila ginahimo. Sige lang, okay, no? Sige lang. At least ang tao nagayambi ng tao subong sila kila bisan mag-post ang mga realista tan-awan yung comment bla. Ang tanan nga buyayaw, tanan nga akig, no? Ang tanan nga tanan na lang. Initan na bahambal sang tao tungod nakabalo sa ang tao sang kamatuoran. So, baga nasig sa oras naton 37 minutos. Hindi na tama komersyal no? Pwede Tawang tanan lang niya partner. O diretso kita sa kabilugan diri sa aton sa Western Visayas mga ka-action. Opod na ako kabilugan sang nasakupan sang Central Command. O kon Biscom, Visayas Command. No, halin sa Negros Occidental pagbutong dito sa may Leyte kag Samar. Mayara try sa sang Hulyo 1 hasta 26 lang. Mayara 32 ka mga katapo sang communist terrorist group. Kag upod sa 22 ka mga armas ang na-captured sang aton o na neutralize sang aton nga Philippine Army diri sa aton sa Visayas, no? So sa 32 ka mga komunista nga na-neutralize, kinopdan diri sa 22 ka mga armas nga nadakpan o kon na-recover sang aton nga gobyerno. Kag mga terorista nga nagkaladakpan. So tungod sa paghinpatigayon nga internal security operation sang aton nga government. Upon na partner ang natabong engkwentro sa may sitio na tuling. Ang latest. Latest barangay Budlasan Kanlaon na Negros Oriental no sang tinaligdan nga Hulyo 26. Sa idalom sang 62nd IB nga encounter no. Kag iban pa nga mga nagkaladakpan. So ini dako ang panginbulahan sang aton Central Command o kon sang Visayas Viscom naton o kon Visayas Command tungod sa mga information nga ginihatag sang aton nga mga pumuluyo. So sa 3 nga napatay partner o kon sa 3 nga napatay tatlo diri ang halin sa Samar kag pulo diri halin sa aton sa Negros Occidental. Kag mayara 19 nga nag-surrender nagbalik sa balaod sa aton gobyerno, no? So ini ang pasundayag sang aton Biscom Commander Lieutenant General Daos nga ginapasalig ang aton mga pumuluyo nga ginapatuman ang role of law and role of engagement sa mga ginapatigayon nga military operations sang aton na Philippine Army diri sa aton sa Visayas. Kag dako ang iya pagpasalamat sa support sang aton nga mga local government unit, sa aton mga pumuluyo sa mga naglain-lain nga barangay sa paghatag sa information nga ining mga katapo sang komunista nga grupo ang na-neutralize naton kag hindi na makapanghasi pa sang katalagman sa aton mga pumuluyo nga naga-star sa aton katilingban partner. Amo na nga balaton partner nga through the efforts ng Philippine Army and then at the same time sa partnership sang local government unit and then sang bulig man sa pumuluyo amo na ni ang kumbaga sa 1 month pa lang partner naka 32 taya ka mga non-neutralize including na dira ang 22 ka armas. So imagine mo partner in 1 month amo na ang quantity nga na nato na neutralize. So ang sako lang kita ni partner sa 32 tanan na nag-surrender o galing kiti nagtabo may 3 sige nga namatay sa bahin niya sang New People's Army. Amo ning ang nagbato sa encounter
kumbaga nagpropatig so may 19 nga naka-realize which is amo ni siya ang dito sa may part sang 15 IB kung sandiin nga mga FRs naton nga amatamat na naton enroll para sa ilang nga mga assistance sa idalom sang iklip. So amo na ganing ang balaton nga ing ilang ration ni partner nga nagaubos. So panawagan lang gyapon naton nga panawagan sa mga kauturan naton nga ara pa sa sulod nga hindi na ko mamangin part sang tracing ani sa ini nga bulan nga nagkalamatay. Tracy, bad number eh. Bad number ni siya. Bad number gid. Muna nga realization lang muklatan nyo na inyong mata nga magpanaog na kamo sa alindira sa inyong hublag. Wala na gid niya sa pasingatuan, wala na niya sang papel diri sa aton nga susudad. Puro na lang niya panghalit, puro na lang niya pang guba sa aton nga mga pangguba sa buwas damlag sa mga kabataan. So amo na ning time kumbaga base sa ini nga 2022 partner kabay pa nga usakon nga ni partner wala na may matabo ng mga encounters mo nang ginako naton no nga gusto naton mangin malinong. Imagine mo partner polo diri sa aton sa Negros Occidental ang napatay sa encounter. Ang konpagin ni partner nga i-challenge ta ni sila no. Natistingan nyo man ang pangabuyan sa kabukiran, itisting nyo dahil surrender. Surrender ka mo dahil sa gobyerno. Panilagan nyo ang pangabuhi kung okay kag hindi. Pagtanong mo nga hindi, di balik ka mo sa armado. Correct. Balik ka mo sa armado. I-try nila. Ambal ko ambal natin gani. Try nyo. Wala naman natin inihambal ang kagustuhan nyo. Ang amon lang, testingan nyo para mabasi nyo bala kung diin bala ang manami pangabuhi sa gobyerno o kung diri sa ginitawag naton o kung ginitawag ninyong armado. Testingan nyo lang. Challenge ta ni. Sa kadamo-damo nga nag-surrender, wala pa man kukita kung may nag-surrender nga nagbalik. Tungkol kinasayran nila nga maayo gyud ang pagpangbuhi kung ara ka sa gobyerno. Actually partner anong pwede mahimo sa mga armado naton nga nagapamati subong basi may nag-decide na nga magpanaog or magbalik sa sabakan sa gobyerno. Kabalo ka partner. Ang first step gud. Bisan ining mga armado, may mga tao ni sila nga ginitan-aw nga masaligan nila sa part sa gobyerno. Amo nang pwede nila palapitan. Palapitan nila. Amo nang pwede nila palapitan. Hindi sila mag duwa-duwa sa pagpalapit. Nga kuno nila ila kaugalingon ining testingan nila kung galingon. Correct. Ari man tadi sa kabukiran, dugay naman tadi, 7 naman tadi katuig, 5 tadi katuig. Wala pa man naton dino na tilawan pangabuhi batarang. Testingan tan man to sa gobyerno. Oo. Para sa plado nga nagapang-empleo, kablan nag-apply ka nag-apply ka ko Para sa blas ang security agency, pag may ara da gwardiya nga, hindi pigaw kundi balhin to spec agency correct. Amo na challenge naman sa inyo, very simple lang. Correct. Pero testingan ninyo. Kaya ang balganin naton nga malingaw kamo kag mangin malipayon kamo sa gobyerno. Amo na yung pinakanami. So ang aton di nga kausa, ang aton di nga gusto nga mangin peaceful tatanan, maghinirupay tanan, magpinalanggaan ay tanan, no. Wala sang kaakig, wala sang kadumot sa isig kaparyo para ang ginisanggitan ninyo nga pagbag-o matuma na kung kamo ang magbalik sa sabangan sa gobyerno. Tungod kaya ang ginasanggitan ninyo nga pangabuyan, ginasanggitan ninyo nga mga livelihood, ihatag na sa inyo sa gobyerno kung wala na kamo sa armado nga bahin. Actually partner kung napamatian nila ang sona ni President Marcos, ang focus gidya is ang sa subong sa agrikultura. No mo tong na kay ako naglantaw mo ko sa sona no. Ang gina-focus gid ni Presidente Marcos naton subong is ang sa agriculture nga kung sa diin nga amo na may mga pending pa nga inugahatag sa mga taho. So amo nang aton nga gina-workout na kay may mga tasking man na ang mga lain-lain nga mga department. So matabo na nga ang mga pamuluyo naton no ang may mga sa agriculture no may mga courses ganito tagaan niya sang mga mga lupa amo tong nakakuan sa sa zona. Ang pinaka the best abi partner no. Sa farming gid. Dako gid yung makita mo sa farming. Dako gid ya. Basta nadamduman ko partner, siguro mga edad na kon mga 5 katuig, 7 katuig.
ang mga katigulangan nagatanaw lang na sa bulan kag adlaw mo. Tanda niya sila yung ano niya. Tanaw nila ang kalendaryo, tanaw nila ang adlaw, tanaw nila ang bulan. Ano ang panahon nga nami magtanom. Oh. Makaprodukto man. Labi na gid karon nga high-tech na tanan. Syaro nga. Correct. Oh, syaro pang madisgrasya pa ng imo da nga produkto. Nakita ko gani si mo partner kung maglagaw ko to si mo, gamat-amat ka naman pananom mo. Oo. Gina, nagambal nga, hindi ko no kapuli ko no wala pa tanom, wala pa sila kambal, may mga May mga tanom ka na ya. May okra na ko to yung aginito. Uy. Wala pa na mga, may balatong, may kalabasa, no, may kalubay ko tong agintanom, Uy, may sibuyas perfect. dahon ko tong agintanom. Kaya nagabunyag to subong si SM si Sir Lumugdang. Ako lang nagatanom. Kasi wala man ko naglakat ko mo. So amo nang nami tungod gyambal ni naton. Mas manami nga man nagadugay ang edad sang tawo. Labi na sa mga katigulangan. Tungod mismo ang ilang ginikaon, ang ilang yung ginitanom. Organic. Kabalo sila nga ining akon gintanom, ang akon sining ginbunyag, tubig lang gid. No? Correct. Kabalo kita mga tigulang. La ano mga sekreto mo? Anong sekreto mo nga man ano imo edad nagalawig. Lawig mo edad, utan. Pero wala sila nagambal nga ang utan nga ginikaon nila ila ginitanom. Utan, ang humay, o kung ano pa, kung may ara lapad da imo nga duta, diri ka sa may tubo. Kung tagaan ka daw sang like example sa partner sa Escalante. Di ba sa Escalante may ginhatag nga angdar. May ginhatag dito nga pag-installer sang local ARBs. Agrarian Reform Beneficiaries dito sa may Escalante. So na imo na dito. Alangan mo ng tanuman mo to poste. Tanuman mo sang utan. Okay, tiko halimbawa upland imo area, upland. O daw pwede na mais. Tanuman ko ni mais. Tanuman ko ni mani. Damo sa pwede damo sa pwede. Ang technique bagit partner, may nagtimbre sa akon nga taga Tisda. Taga Tisda, mali sir, simple na pag magtanom ka sir sang root crops. Pag magtanom ka sir sang halimbawa ampalaya. Gardening naman gining atong ginistoryan. Pero part ni sa sang livelihood sa mga former rebels kag sa mga NPA nga magbalik sa sabakan sa gobyerno. Tudloan talandahan sila idea, balya sir. Pag magtanom ka sang balatong, di ba nagakabod? Hindi mo na sa sir tuparan sang isa ka tanom nga nagakabod man. Ang nagakamang naman yan. Dapat hindi bisan nagakamang hindi pwede na sa kay pwede. balagon asa mo. Okay. But silingon ang tanan nga parehas sila kinanglanon sa duta nga abono. So ang imo itupad sina inang nagatindog like example kamatis. Talong. So sa piyak naman, okra. Butangan mo naman hindi mo naman parehason sa nagatindog. Nagatindog. Nagakabod naman. Nagakabod naman, pero lain naman sa variety. Para lain-lain ang tanan nga abono dito sa duta. Masaluksop nila tanan. Nga kinanglanon nila. So amo kuno na ang farming ang balya. Pinakadabis pag sina sir, iwas ka sa piste kay nga man. Galibog ulo sa piste kon din sa makaon. May kaunon sa dinga may kaunon sa dinga humok. Ano tawag sina partner? Double farming? Nalipat lang ko sina no sa mga nakabalo may mga term na. May term na eh. Oo. Basta may term sa sorry hindi namon tungod kay hindi pagid ko tanda gid sa farming. Pero gagadar ko idea. Hamala sir pinakadabis ina tungod kay sa isa mo ka ani. Lain-lain imo produkto. Halimbawa, nagluya ang presyo sang balatong. Okay lang na, wala problema. Tumaas ang presyo sang talong. Kay may tanom ka nga talong. Bawi mo. Amo na ang ginitudo taman, no, sa mga FRs naton, sa mga former rebels naton, nga may hilig sa pagpananom. Yes, kaya ako partner, may hilig ko yung pagpananom. Ako partner, mahilig ko sa mga bulak. Sa ano naman ko part sa agri, yung mga baboy. Breeding sa ido. Talamnan kaya mo ha. No, so manami ini mga ka-action. Although ang atong gini-discuss diri mga gardening, pero part ini sang pwede naton ihatag ng mga ideas. Correct. Sa mga livelihood, sa mga migot ang dang NPA nga gusto magbalik sa bakan sa gobyerno. Kaya sa mga mga listeners naton nga nagapamati base may area sila dira sa ilang ugsaran, pwede nila na matamnan. Karon ko ang nakuha mo da puro tubigan. Hindi magpantat takway. Pantat ini kita mo sa Saraga. Nang ano ganito, Taiwan na sa tawag no? May nakita ko na partner nga ang Saraga may pantat festival. So may pantat farming man, no? May pantat farming nga kung sa diin milyon ang income. Tawag diri ang ilang income.
Humanami ina ko halimbawa, example, kita mo daw, talamnan mo daw, hindi na magwanta sa puro tubig, hindi mo doon. Tubigon. Kuan ka, pantat ka. May nakita ko partner nga dito sa part sang Binalbagan nga kung sa diin nga may pantat tapos sa ang ano ya sa may palibot, may takway. Oh, pwede na mga duwal. Gabi. May ano gabi nan. May nakita ko na nga kuan may nakita akong nang technique sa nga muna eh. May ano na sa partner kumbaga multipurpose. Multipurpose ang imo nga itanom para multi man ang imo nga pag-harbison. O halimbawa may talamnan ka. O talamnan istoryahan ta naman technique naman niya. May talamnan ka humay imo ginitanom. Di ba may kahon na sa partner? Oo. Wala na yan, di ba sayang ang space? Ang kahon Ang kahon sayang. Itanom mi da blatong. O tanom mi da talong. O samtang nagabuswak ang imo nga tanom, hindi nag-harvest ka sang imo nga talong or balatong. Amo na sa ang mga taktika no nga nag-gather man naton kag pwede naton i-share sa mga kautoran naton ngini mga although bisan yung DFRs sa mga kautoran naton nga guhilig magtanom sang mga pananom. Correct. Kag siyempre ang mga FRs natin partner, labi ng mga hangaway. Wala niya nagdako sa minanggad nga pangabuhi. Kalabanan niya do mga organic sa munog tanom mais, munog tapas tubo, munog garden, munog arado. Amo man yung mga ginibiktima nila parimuon nga nga hangaway mo. Ang inang ma-recruit nila yung halin sa mga eskwelahan, amo na yung mga ginihimo nila political guide, mga political instructor, pero kung inang ahaw ka lang, wala ka sa hangaway gid kay hangaway imo to ka. So amo ning the best nga idea ang ginitudlo naman sa inyo. Ining farming, kag dugangan pag ginasang tisda, ining ginitudlo naman sa inyo. Once nga ara na kamo sa listahan sang aton mga FRs kag sa aton mga former rebels. Amo nang pinakanami naton nga pagaymoon. Hindi naton kontrahon ang gobyerno. Hindi naton idasok na lang sa gobyerno ang tanan naton nga reklamo. Tanan nga magpresidente ralihan naton, tanan nga magpungko ralihan naton. Ang pamangkot ano lang nahimo naton. Ano ang inyo ginhimo nga para masulbad ang ginisinggitan yung nga problema? Kung kapigaduhon ang inyo ginisinggitan, ti inyo grupo kadako-dako man na pinakabilog organisasyon nyo da. Ha? Damo niyo yung membro da sa organisasyon. Nga man hindi ka mo magbulig sa inyo sa inyo nga mga members o kung magsobra inyo kwarta sa inyo organisasyon ibulig nyo sa mga pigado para mahagan-hagan ang kapigadohon sa atong mga pumuluyo. Correct. Hindi kay dusok yung natutanan kay Presidente Bongbong Marcos. Tungod kay total ang ila paninggitan bulig sa taho, bulig ang mga legal nila balang ang ginapangimo. Why ko kita partner nga ang National Democratic Front nagpatukod sa waiting shed, nagpatukod sa mga business nga mga infrastructure wala gid. Foros lang gina reklamo tanan reklamo sa gobyerno. Amo nang pinakasit. Ari pagit partner sige ni hambar naton gina nga mga former rebels. Nagpatigayo naman kita sang pila ka bilog mga former rebels ang kandakan sang G-Plat diri sa aton sa 303rd Brigade. Para mangin kasakop sila sang ECLIP program sang atong gobyerno. So joint focus legal action o kung G-Plat kaupod nato ng Negros Occidental Police Office sa 14 ka mga miyembro sa former rebels nga halin sa 94th IB nga ining 14 ka mga former rebels ang gin-enroll na naton sa ECLIP o kung Enhanced Comprehensive Local Integration Program para sa ilang livelihood and cash assistance. Yes, kita nyo? Arena Amo nang ginihambal programa. naman sa inyo. Nga wala nagauntat ang aton Philippine Army, wala nagauntat ang aton Philippine National Police, ang aton Philippine government, ang aton local government sang Negros Occidental. Correct. Wala yan nagauntat sa paghatag sa mga livelihood, mga cash assistance. So ano pagit reklamo naton? Tapos masinggitan pa tato sa drabla sa Panad Park. Hindi drabla sa may Libertad inang Downtown. fountain sa atubang sang daan nga City Hall. Kag maninggitan da. Ano makuha nyo da ka maninggitan ka mo? Ang iba niya, kapaninggitan siya nga. Actually unta to ang kapigaduhon. Pero ang ginikaon nila burger sang McDo kag sop-sop sang milk tea. Pigado ka milk tea ka? Di ba? Kung ang ginbakal mo to ang dako-dako pa lang nga burger na tag 180. Ang milk tea pila na butang tabi 100. Isa gatos. 180.
Oh, sige tayo kada kapigadohon. Ang mga tugurog ipang bayad sa ila. I don't know. Oh. Ang gising niya na ang kapigadoon kay tipigado kuno sila buligan sila pagkakaon sila sa amos na. Milk tea, kag, oy. 280 to kung gibakal niyo to 2 ka kilo bugas kay panagtag to sa mga taga Banago. Malipay pa sa inyo. Correct. Oh, kita nyo na. Actually, Ikaw partner. paninggitan ka mo pigado, pero wala niyo ginitanaw sa inyong sitwasyon. Nga mas dako palawas nyo na sa mga nagatrabaho. Mm. Amo nang kamatuoran sa aton mga amigo dang mahilig mag-rally. Okay, kabalo kami pag may rally may income gina niya. Oh, correct eh. Ang busog ng coordinator. Coordinator, kagang organizer, ang ano sila, ang tiba-tiba sila. Oo. Kaya ti makapangayo sila sa pondo nga makandak sila sa mga mga mass movement, mga rallies. No, Ako sa nag-upod ko, halimbawa, ga-upod ko sa rally. Ang balang ko coordinator ko nga, hindi na ko pagtugagi, tagay sa isa lang ka kilo nga bugas, kulang na sa pamilya ko, sa isa ko kadlaw. Kung magsakay, mag-drive ko daw sa sikad, makakita pa ko 500 pesos, 300 pesos. Correct. Off doon mo ko di sa initan, kung maninggitan mo kunto sa gobyerno, tagaan mo na ko 2 gantang, 1 gantang, hindi pwede. Dugangin eh. Imuha 500, tanawon ta kon, hindi siya kon sunod yung rekruton ka pa nila mag-rally. Amuning aton nga ginitan-aw sa atong mga pumuluyo bla. Nga kung gisa sa gamay nga bagay, dali ka mo malinlang. Ado parehas lang kamo sang mga utod naton nga mahuyang sa pagigugma. Gamay nga pagsalig dayon nyo man upod. Nabiktima ka na, ho? Nabiktima ka na, partner. Pero makita tabla nga gamay lang nga pag gamay lang nga pagpasalig, ang atong technical wala sa GM daw gayom-yom sa mo. Gamay nga pagpasalig. Ang mga naton nga gamay nga pagpasalig dayon nyo pati sa ining mga rally sa mga coordinator sa rallista. Hindi ka mo hindi ka mo magkwansin na. Hindi ka mo magpati sina tungod kay the more nga nagadamo ka mo the more nga damo sila income. Damo nga kalipay na sila da. Kag kabalo ka mo in kaso nga bumbahon ka mo da ka tubig kung magsinabad-sabad ka mo da. Kamo nang iduot na sa tubang sila yara sa likod kamo yung kaluluoy da. Ay nano ning ato mga kauturan man, wala giga paminsan. So kaway pa nga sa tayuyon naton nga pagpangalagad sa paghatag sa aton oras diri sa Action Radio. Okay, Ma'am Nuna, salamat gid nga ginsaligan nyo kami sa ining mga tinion. No? Kag ining amon nga programa, pilito naton nga buksan ang una-una sa atong mga kauturan. Correct. Labi na gid sa mga kauturan naton nga ara gyapon sa sulod sang komunista nga grupo kag padayon nga nagapati sang doktrina sang komunista. No? Hindi tayo maguntat samtang hindi nato mabuksan ang ilaw na una. Kag hindi kita maguntat sa pagpaintindi sa ila nga ang pagpakigbato sa gobyerno wala sang kabuluhan kag wala sang kadalagan, partner. Correct. Kag isa sa mga naton partner sa mga programa ginapasalamatan ginaton ang Action Radio Bacolod sa paghatag sang chimpo nga sa diin isa ni sa mangin instrumento, isa ni sa pamaagi naton nga makabot naton ang mga malayo nga mga lugar nga sa diin sa mga parprang areas nga mostly nga agihan or mostly nga kadtuan sining mga katapos sa mga New People's Army. So kabay pa nga sa ini pinaagi sa aton nga programa diri sa Kanginan, matandog ang ilang kasing-kasing, matandog ang ilang panghuna-una nga magbalik sa bakan sa gobyerno kay wala kita sang laing tumong diri nga sa diin ang aton ng ideya nga purpose nga makatag kita sang correct and right information at the same time makatag kita awareness sa mga kauturan pa naton nga hindi na malinglang pa sang ginapangimo sini sang CPP-NPA. So ang amon gid nga much concern gid ang ginapanghimo sini nga mga pagpang-recruit, ang atrocities nga ginahimo sining CPP-NPA kay isa sa mga ang ginatawag naton nga insurhensiya, isa ini sa mga rason kung sa diin ang aton nga banwa, ang aton nga syudad is wala sang progreso. No basta may presence ang insurhensiya dira sa aton nga area, ang progressive kag ang development is hindi gid mag-boom or hindi gid mag-increase kay damo sa mga investors, damo sa mga negosyante kag mga kauturan naton ang madlock no bala mag-risk go or magkaatag sang kapital sa mga butang. So kabay pa no ang mga kauturan naton nga nagapamati man kun diin man kamo subong mga especially ang members ang CPP-NPA nga amo na ning tion no amo na ning time no nga ginabalik-balik namon always diri sa aton nga program nga magpanaog na kamo kag magupod na kamo sa inyong nga pamilya kay ano mo lang kung i-differentiate mo lang
ang during the time anong pagpangabuhi mo sang wala ka pa nagsulod sa vlog kang until now ano yung realizations na lang gid. Amo na nga ambal nga nagkadugay, nagkalisod. Oo, tungod kay imbis nga balik yung tulugan yung sa inyo balay pag ubot mo dito sako na lang. O din to yan ano lang. And thank you gali sa ano ha. Thank you sa Escalante City Task Force ELCAC kung sa din na installer ining ARBs o kon Agrarian Reform Beneficiaries. Agrarian Reform Beneficiaries dira sa may syudad sang Escalante, no, labi na gid dira sa may barangay Udtungan. So sa mga taga barangay Udtungan dira may buntag kanyo diha tanan kabay panganaa kamo sa malinawon kapag pinangabuhi nyo diha. Kaga sa atong mga igsoon rang Bisaya sa Hacienda Escalante may buntag. Ay, good morning sa aton dira. Buntag dira sa atong mga igsoon. And syempre kay Mayor Yap sa Escalante. Yes. Salamat Good kayo morning, sa good sir. imong kaisog sa pagkontra aning mga miyembro sang komunistang grupo nga mapalayas diya sa imong syudad. Yes, good morning man sa Iloy sang Sipalay City kay Ma'am Gina Lizares and then sa akon mga ka-batchmate dira no sa Hilmontilla National High School Barangay 5 Extension nga sa batch 2010 all 2,000 Gs no nga naga-always gid nga hindi tagid ka mo maisa-isa shout out pero maabot gid ang tion nga maisa-isa ta ka mention. Sige lang, nga maabot yun tayo. And sa mga sa wala naka-take exam. Oy. Sang last month, no? Ay last week. Last week July 17 to na 18. So ang Araw Visayas nag-open gina nakita ko ang ilang online registration. Pwede na kamo i-search lang Army Recruitment Office Negros and Siquijor. Na-post nila gaina ang link para sa online registration. Karon kung hindi ka mo online registration, pwede ka mo makakadto sa Cebu by next month. Yes. From Monday to Friday. Ang examination dito sa may Visayas Command sa may Lahog, Cebu. Lahog, Cebu. Pangitaon nyo lang opisina sa Army Recruitment Office Visayas. So everyday to yan nag-exam part ni weekdays no. Weekend lang ang wala. Wala weekend. Tungod kiti pag weekend para niya sa mahal nga makaako. Kita ya no before kita mag-program, nagapanimbahan kita. No. So salamat sa atong mga ka-action sa pag-upod nyo sa amon sulod sang isa ka oras. Kag isunod nga semanas ako naman Agosto nagapangilay-kilay na si Jose Marichan kabay pa nga mangin mabinungahon ining 2022 sa aton mga ka-action. So good morning lang dira kay Sir Rimar Halasgo and kay Ma'am Jane Asi no dira sa may Saudi Arabia nagatanaw sa I think online kon isa live and kay Ma'am Elvira Gilyogo. Sumungon kay Sir Robert Girapusco Caballero dira sa may Hutudahan Dumanan Bacolod City may hapon. Tawag diri and kay Ma'am Bayo Roxan. Nagkanaw siya kay kabalo sa magdaog siya. Amako hindi ka magdaog hindi ko ni hatag si mo. Joke lang. Yom ni ang taga actually partner ang iya sin istorya iya papa isa man ka members ng Philippine Army nga na-ambush sa Mindanao. Ay, okay. So, at least ang dugong sundalo nagpapalaytay sa iya. Tawag na Batang Miskit na Batang Miskit, yes. So, sa mga taga-Binalbagan, mayong agasin nyo tanan. Sa tanan ng mga listeners naton sa aton program, Brigade in Action, sunod nyo rin namin ko, kita nakikita. Salamat din sa inyo, liwat nga pag-upod sa amon. Tub-tub din lang ko ito, bangaton pagpangalagad. Sergeant Dikinya, kag Sergeant Gika ng Badamo. Salamat, kag maayong aga.